Subong o kon buwas, today or tomorrow. Subong o kon buwas. Ano nga adlaw subong? What day is it today? Ano nga adlaw subong? Lunes subong. Today is Monday. Lunes subong. Martes subong. Today is Tuesday. Martes subong. Miyerkules subong. Today is Wednesday. Miyerkules subong. Huwebes subong. Today is Thursday. Huwebes subong. Biyernes subong. Today is Friday. Biyernes subong. Sabado subong. Today is Saturday. Sabado subong. Domingo subong. Today is Sunday. Domingo subong. Halin sang Pebrero, since February. Halin sang Pebrero. Satig pamulak in spring. Satig pamulak. Sa tag-init in summer. Sa tag-init. Sa taglagas in autumn. Sa taglagas. Sa taglamig in winter. Sa taglamig. Sa tag-adlaw in the dry season or in the sunny season. Tag-adlaw sa tag-adlaw. Tag-ulan is wet season or rainy season. Tag-ulan. Ang ika-20 nga siglo, the 20th century. Ang ika-20 nga siglo. Ang ika-21 nga siglo, the 21st century. Ang ika-21 nga siglo. Ano ang petsa subong? What's the date today? Ano ang petsa subong? Ika-24 subong. Today's the 24th. Ika-24 subong. Lunes, ika-3 sang Nobyembre. That means Monday, 3rd of November. Lunes, ika-3 sang Nobyembre. Sa aga, in the morning. Sa aga. Sa hapon, in the afternoon. Sa hapon. Sa udto, in the noon or at noon. Sa udto. Sa gabi, in the evening or at night. Sa gabi. Subong nga aga, this morning. Subong nga aga. Subong nga hapon, this afternoon. Subong nga hapon. Subong nga gabi, this evening. Subong nga gabi. Sa gabi, tonight. Sa gabi. Kagabi, last night. Kagabi. Subong nga simana, this week. Subong nga simana. Sa masunod nga bulan, next month. Sa masunod nga bulan. Sang nagligad nga tuig, last year. Sang nagligad nga tuig. Masunod, next. Masunod. Masunod nga adlaw, next day. Masunod nga bulan, next month. Masunod nga simana, next week. Masunod nga tuig, next month. Masunod. When we say adlaw, that means day, or it also refers to the sun, adlaw. When we say simana, that refers to the week, simana. Bulan is month, and it also refers to the moon. Yes, bulan is moon, and then or month, and then tuig is the year. Adlaw, simana, bulan, tuig. Nagligad nga simana, that means last week. Nagligad nga bulan, last month. Nagligad nga tuig, last year. Nagligad nga Sabado, last Saturday. Wala sang trabaho or wala sang obra, day off means no work. So wala sang trabaho, wala sang obra, or wala sang klase, that means no class, wala sang klase.